Inday Blazar na, Rochelle Fulgencio, Susana, Gaboritor lang kami din sa may barangay Panadon ni SB. Salamat, Gid. Okay, salamat. Thank you. Thank you, thank you. Okay.
Evergreen Herbal Capsule, cleansing, nourishing kagab. Sa balita, una sa aksyon. Balik ka report sang patrol with action Jan Diaz. Action Jan sa balik ka report please Kevin. Action margin turnover na sa Bacolod City Police Station number 2 ang salakyan o kaya sa kinibasahay nga jeepney nga una nilaging flag down tinalikdan nga Martes nga mismo sa area sa nalalakson diri sa Mission sa Bacolod matapos nga nagpakita sa kompleto nga dokumento o papeles ang persona nga nagpakilala tag-iya sang Jeep Action Mar. Kumadumduman sa ato ni mga ka-aksyon Lunes ang gabi sang nagpadangat sa reklamo ang isa ka minor de edad sa area sa station number 2 may angot sa isa ka sensitibo nga kaso. Gilayon nga naghimo sa aksyon ato ni mga kapulisan nag-imbestigar sila gipadalman nilang kaso nagpatigayon sila sa isang dragnet kaging kuha nilang pilag ka mga impormasyon nga magkabulig sa pamatuod sa nga amo mismo nga aligasyon kagagod nga madakpan aksyon man kung sino man ang involvado sa sinima mismo nga kaso action Mar. According to kay Police Captain Paul Vincent Pendon ang station commander sa station number 2 sang Martes sang aga nagkandak sa isang dragnet din pawibalo ang tanan nga mga traffic enforcers sang isa ka description nga pareho gid sa ginaragway mismo abi no sa tagreklamo action Mar. Tugtog nga ilagi na flag down ang dipasay nga jeepney kag ginayo o kung ginimbitar nga magpakadulong sa police station agud nga mag opisaon kag may mga palamukutanon abing kapulisan o galing kay tinaglisensya ning driver sang jeep kag nagayo nga magbakal sigarilyo pila ka minutos na nakaligal wala ni nakabalik kag nagpalagyo action Mar. So kahapon nakadto dira ang tag-iya sa station number 2 kag gindala dira ka mga traffic enforcer ang salakyan kay wala naman sa driver action Mar distraction na o kung obstruction sa dala na abi dito kag ginakita yung mga papeles and then bisan pa ang tag-iya sa salakyan wala na nakaibalo kundi bla ang whereabouts so kung nabi ginakamtangan sa driver action Mar ngaruyag lamang sa kapulisan nga imbitahan sa karon bangod ginaglaps na ang pila ka oras abi nga gina-require kag gining kaso sensitibo according kay Pendon din sa tag nila gin turnover na nila ang pagpatigay sa mas maid-id nga pagpangusisa sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk na BCPO WCPD. Rason ko nga according kay Pendon isa nakatagpasang dugang nga mga impormasyon kung ano gid matuod na tabo pero ila diri nga aksyon nga ginimo nagkandak sila gilayon sa investigation kag follow-up operation. Yari si Police Captain Paul Vincent Pendon sa atong interview. Istasyon nakapatigayon sa follow-up operation o follow-up action sa regarding sa reklamo sa last Monday night, no? Isa kasi ibo nga kaso nga hindi natin pwede ihambal sa publiko tungkol kaya involved ang isa ka minor de edad. So, sa aton niyang bahin sa Station 2, no? Ang
inpa naton ng mga description nga ginhatag sa biktima. Gilayon na kapag-coordinate kita sa mga traffic enforcers naton. So may ara ang isa ka jeep nga na flag down nga tugma sa description. So upon flag down siya, silingan sila ng mga traffic enforcers naton. Kung pwede siya mainbitaran sa aton istasyon para mamangkot sa mga bagay nga may kangtanan posibilidad sa isa ka krimen. So sa ara na ang na-flag down ang driver naglisensya lang bakal sa sigarilyo kag gilayon mga nalagyo. So, Sir Marcy Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sa station number 2. Sa atong tanan mga kaaksyon sa mga panahon tandaan nga ang COVID-19 ni Baladiya natin sa gihapon ginakabalakan pabakudo ng resistensya magtumara sa madagado nga tunan sa Santong Plus Gold mga kaaksyon. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunod na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action reports after of edition magabalik boss magasunod na action balita evening edition with Action Dale Salazar. Ako naman action na Marlon Heruya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon